Ginmanduan sang Philippine National Police ang ila mga personnel nga mangin responsable sa paghalong sang ila mga armas. Ilabi na kun wala sila sa duty kagyara sa ila puloy-an. Sunod kay PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., kinahanglan nga siguraduhon nga ang mga armas ang nahamtang sa safe nga lugar kag hindi maabot o kun maabot sang mga kabataan o kun sang iban nga tawo. Kasunod ini sang duha ka separado nga insidente sang pagpanglutang sa mga eskwelahan sa sulod lamang sang halos duha ka bulan. Sa matandaan nga sang bulan sang Hunyo, 3 ka estudyante ang napatay sa isa ka school shooting incident sa Tacloban City. Samtang sang nagligad lang nga semana, 2 ka estudyante lakip na ang gunman sa Ateneo de Zamboanga University. Sa sini nga 2 ka insidente, ginpahayag nga gingamit sa mga menor de edad ang service-issued firearms nga ila nakuha alin sa ilang parte sang pamilya. Ginapanugyan man sang PNP ang mga police commander nga regular nga magpahanumdom sa ila mga personnel sa husto nga paghalong sang armas kag sa ila responsibilidad sa tion sang unit briefing kag formation. Naibaluan nga sa Agosto 25, magapatigayan sang nationwide school safety drills ang Department of Education kaupod man ang Philippine National Police.